Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya O Savage for Men. Iyan ni siya ni Christian Dior. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga puno sang citrus kag mga prutas kag mga bulak pagid. No, kakomplikado sing iya timpla kay kadamo sing iya nga mga nota. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, bergamot, basil, rosemary, caraway, kag fruity notes. Duha ka citrus, kag may basil, rosemary, kag caraway, mga kahang nga nota. Tapos fruity notes, wala lista kung ano nga mga prutas, basta maprutas siya. For the mid, we have jasmine, coriander, carnation, orris root, patchouli, sandalwood, rose, hedione, kag lavender. Namundamo iyang mga bulak, no? Tapos may coriander pagid para maghatag sa nga pagkakahang. Kag for the base, we have oak moss, vetiver, musk, kag amber. Ang oak moss kahatag iya pagkapait, kag vetiver nga do hilamon. Kag mas pagid kadakop sing iya nga hamot para hindi maglapta todo-todo. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!